56 minutos nakaligad sa tak ng alas 6, Aksyon Radio Philippine Standard Time. Mayong gabi naman bakulod kag Pilipinas. Action Farming Line, yari kita sa Webes nga pagpangalagad Pizza Jess sa bulan sa Nobyembre tuwig 2022. Action Firing Line. Inyo ka-action Marlon Hervoya samtang naghilapit ang pagtapos ang tuwig 2022 ang tuig sa mga tigre. Daw amo-amo man sa gihapon sang tigre nga nagangorob ang sitwasyon sang aton suri nga nasyon. Action Firing Line. Nagangorob ang mga tao sa kapigadahon kag nagagorob ang mga problema nga nagatinuhaw sa aton subong. Action Firing Line. Pero dali lang daw nagangorob ba ng atong sining suga dihaw, no? Daw nagangorob-ngorob daw nagaigpat-igpat siya. Okay lang nga. May ka problema. Action Firing Line. Tutok bangod subong nga pagpangalagad sa ato sining palatuntunan. Magangorob man ang mga balita nga inyo sining mabatian. Balita mga isyu kag kontrobersiya nga atong sining pagatutukan. Action Firing Line. Firing Line. Sa rasaling interaction, Marlon Hervoya, magpangalagag kita tubtob sa tak ng alas 9. Masunusobra duwa ka oras nga pagpaambit namon sa inyo sang mga tanalupang doon nga mga balita nga nag-aapekto sa atong tanan. Din makamong bahin sang kalibutan. Basta mabatian ang signal kag malabutan sang Diwa Easy Action Radio Bacolod. Kamu amon gina-welcome sa siri nga palatuntunan. Action Firing Line. Sa mga luyag magpadala sang ila sa mga mensahe, komento kag reaksyon. Kung nag-log-in na kamo sa abo sa live stream, pwede gid nga ipadala ninyo direkta ang inyo sa mga mensahe dira kag mga komento, reaksyon sa mga ginatalakay naton nga mga isyo kag balitaan. DYEZ Action Radio sa Bacolod. Weather Update. Pero antes pa naman sa atos sa mga balita, unahon tagid na ka-aksyon ang PDMPD, Provincial Disaster Management Program Division, lakat sang panahon with Action Gun Republika. Action Gun, mayong gabi sa report, sa imo sa weather report, please come in. Mayong gabi. Action Marno sa aton mga listeners, mayong gabi. Hari, lakat sa aton tiyempo, sining gabi, ang aton nga synopsis ang pungsod nun nga kondisyon sa aton kapungsoran intertropical convergence zone ang naga-influensya, naga-apekto dito sa Mindanao. Upod ang nasidlangan sa Kabisayan, Palawan, Catanduanes, Albay, Sorsogon, kag Masbate, idulot yan yung magalumon nga kalangitan, may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan, kag pagpanagoob. Ang Metro Manila naman, kag sa iban nga bahin sa aton kapungsuran, upod na kita diri Western Visayas, Negros Occidental, nagapabilin nga may paggulugalom lang ang aton kahawaan, maayad-ayad lang ang tiyempo naton hasta sa magalumon ang kahawaan. May dala lang siya na ligwin nga mga pagulan o kung pagpanag-uob sa gihapon, kag halin ini sa localized thunderstorms. Ang aton nga condition sa aton baybayon kag kadagatan pabilin nga ari kita sa mahinay hasta sa may kasarangan lamang nga dupoy-dupoy sa hangin. Bagahalin na minahan na sidlangan pakadto na sidlangan northeast to east kag kalmadong aton baybayon. Ari kita sa makanay hasta sa kasarangan lamang ng pagduludapya sang balod sa aton baybayon sa probinsya. 0.6 hasta 2.1 metros ang aton nga astronomical tide. So amo na kabugusan sa aton lakan hitimpo, hindi ko makuha ang tide times sa aton daw. Importante. Importante action gan wise ang problema no mangin maayo gid ang panahon tasbong. Damo tagalom pero ti damo lang galom no. May TTC, may share line dito is extreme northern Luzon. Diri sa aton naga-ITCC man Mindanao. Ang convergence ng galom mari dinayon sa may Cebu, Bohol, Basi, Dugay-Dugay, Labot na di karon ng ulan sa aton. Ang mga convergence ng galom. So daw kwan lang daw malagi lang. Gani.
Hindi man, sige. Sige, sunggan, salamat, Ged. Sige, thank you. Action firing line. Gana Republika sang PDMPD mga kaaksyon ti may mga pagporma sang galoma nga nasiplatan pero dito gid ang kalabanan sa area sang probinsya sang Cebu. Action firing line. Sige lang, ulo aligmat kag alerto lang kita from time to time. Gaan taman sang tiyempong pag li naton sa lakat sang panahon. Bangod kun kaysa kibot kita nga nagagolpi lang pagbubo sang ulan. Ti amo nang delikado amo nang duli di malas kun kaisa kun matabuan ka sa lugar nga kaalang-alangan. Action firing line. Firing line. Inyo ka-aksyon Marlon Hervoya sa mga bago lamang nakabukas ang ilas ring radio set sa mga nagabonitor sa radyo mga ka-aksyon. Welcome. Kamusta ba lang inyo sa kahimtangan dira subong Webes na kita mga ka-aksyon. May ara sang pilanagid lamang kaadlaw ang nabilin 45 dias na lang. Pasko na kag 52 kaadlaw naman at naman abi-abihon ang bagong nga tuig amo ng tuig 2023. Kabita nga paggabiya sang 2023 magabiya naman ang COVID-19 na sa aton bisan pa nga silingunta nga mayara sang mga kaso sa gihapon nga nagkalabilin diri sa pungsod sang Pilipinas pero dapat ang kaso jutay na lang daw mga tag single digit na lang bala kag kabigon na nga endemic ining COVID-19. Action firing line. Ano ba na ang mga taralupang doon nga mga balita sa ato sa nga pagpakalagas sa digid nga mga teriyon? Sa balita pungsod nun, sa balita nasyonal, bugal sang mga Ilonggo. Ha? Pwede tama siling nga aton ini, Ilonggo iniya. Amo din singgitan subong sang mga Ilonggo matapos magpanguna, mag-top 1 ang taga-sunod sang Iloilo sa physician licensure examinations. Action firing line. Ang ngalan si naman ka-aksyon si Justin Adriel Zent Gautier Tugunon. No? Ang report sang Professional Regulation Commission o kunang PRC nagasiling mga ka-aksyon nga nakakuha sang 89%. Ining si Tugunon sa eksaminasyon nga ginpatagayon nagligad lamang nga bulan sang Oktubre. Action firing line. 25 anyos ang pangidaron ni Tugunon. Graduado ini siya sa University of the Philippines o kon UP Manila. Hindi man basta-basta kabilidad kag kaalam ni sang Ilonggo nga si Tugunon bagod nga nangin class valedictorian man ni siya sa Philippine Science High School Western Visayas Campus. Sa elementary naman, naggraduar siya sa Children's Integrated School of Alta Tierra. Di siyempre Alta Tierra dito sa may syudad sang Iloilo. Action firing line. Amo ni ang ginasiling nga basta Ilonggo, gwapo na, maalam pa. Wow naman! Wow! Wow! May kabagusan nga 3,826 ang nakapasar mga kaakson sa 5,958. Kung basihan ta daw halos katunga man o sobra katunga, no? Gamay galing nga porsyento magamuning plastada, no? Daw katunga lang ang mga nakapasar mga kaakson ti hindi gid basta-basta magkuha ka sang physician licensure examination mga kaakson. Ti 5,958 ang nagkuha sang examination sa nakalain-laing nga mga lugar. Dito sa Metro Manila, mayara sa Baguio, mayara sa Cagayan de Oro, may sa Cebu, may sa Davao, may sa Iloilo, Coronadal, Legazpi, Lucena, Pampanga, Rosales, Tacloban, Tugigaraw kag Zamboanga. Nagligad nga October 2022. Action firing line. Kaya mo mga kaksyon, ano ba ka-importante ang natuwag nga physicians? No? Importante ni sa Pilipinas, kaya dumduman ko nagligad nga hambal sa Department of Health o kon UH mga kaksyon mo. Kon physicians ang hambalan ta dali sa bungsod sang Pilipinas. Ano? Kaya importante ang ginatuwag nga physician sa ato sa nga nasyon subong. Yes,
Damo sa gihapon sang nagapati mga aksyon nga kung makapasar ikaw sa eksaminasyon pareho sa sining physician makaksyon, dali ka makakita sa trabaho. Kakon makaplastar ka na gani, dasig ang imo sa nga pag-alibantar nga man. Kay siyempre dako-dako ba ng sweldo eh. Action firing line. Pero ano gid bala ang ginatawag nga most in-demand nga obra sa aton diri sa Pilipinas subong nga 2022? Kaling man og tapos ng 2022 no? Pero kung padalman tagid mga kaksyon, ang akon nga nakit-an diri ang in-demand nga mga trabaho sa pungsod Pilipinas subong nga 2022. Bisan pa gani nagligad nga 2021 mo. Ti ano ba lang 2021 kag 2022 dalon tarang 2019. Ang hari mga kaksyon niya si COVID-19. Action firing line. Ang most in-demand nga trabaho diri sa Pilipinas mga kaksyon kon padalman gid nato nakit-an diri. Kaya daw nag-shift, daw naglain ang senaryo when it comes to in-demand jobs in the Philippines this 2022. Nga man, ina bangod sa pandemya, ina bangod sa COVID-19. Ang mga tao subong lantawan nyo bala. Hindi bala kalabanan ara nagtupa sa ginatuwag nga online jobs. Action firing line. Mandamo subong sa mga kumbuyahan, sa mga companies, ang nagatanyag sang posisyon even for those without any experiences. Inay kung basihan ta ang mga naglalabay nga mga binulan mga kaaksyon kang COVID-19 halalukan pa to. May mga lockdowns sundi bla o lockdowns nga naghanot to sa Pilipinas. Damo sa mga industriya to nagsilira nga nagtugas sa milyon ka mga Filipino nga nawad-an o kung nadulaan sa trabaho. Action firing line. Why na trabaho? No, kay hindi man maka-trespasser nga pasigihon sang trabaho ang mga empleyado sang pilas sa mga kumbuyahan bagod man sang tuman kalimitado nga hulag sa mga tao. Action firing line. Pero subong are amat-amat na kita nga nagabalik sa normal mga kaaksyon, no? Ang face mask nga gini mo naman nga optional, gini mo naman nga voluntary, so amat-amat kita nga nagabalik na sa normal basi kung mabalik naman na ang sadto in demand nga mga trabaho. Pareho sa sining physician nga ginbuno ko mga kaaksyon nga ti subong damo sa mga naggraduar kag nakapasar na gani sa physician licensure examination. Ti magsiling kita physician mga kaaksyon kung sa mga Tagalog sa magsiling kita physician ti manggagamot manggagamot o galing diri sa Pilipinas ambot kon ano gud ba na ang kakulangan man. Anong kakulangan nga ari diri sa aton nga aga katabo perme nga ang mga nagagraduar sa mga kurso lang hindi basta-basta niluglahog nga mga kurso. Ang mga nagagraduar sa siya nga kurso pagkwa mga kaaksyon sang pasinawan o kon inang examination kag kon makapasar mga kaaksyon ang ginapili sang iban matrabaho hindi diri sa Pilipinas kundi didto ya sa iban nga pungsod. Action firing line. Sa iban nga pungsod nagatrabaho magkaaksyon. Amo nang realidad sa aton diri subong. Nga ano rason? Why naman sa iban siyempre number one na dako ang sweldo. Ikumpara diri sa pungsod sa Pilipinas. O galing papag kung ba obra ka to papag-unon mo lang imo sa nga balatyagon. Dapat isog ka balatyagon kay iban to nga nason kadtuan mo, tiniran mo tinuig. Mapalayo ka sa imo sa nga pamilya, ti kon pigaw-pigaw imo sa balatyagon de. Kasi kung magliniwang ka balasang halaya ka pangasubo. Action firing line. Ngaway ka maanad nga hindi mo makaupod pamilya mo. Sakit man na batyagon, gapekto na si mo sa nga lawas. Ti amo nagakatabo sa aton diri subong ho. Pagkatapos nga magkagraduar sa mayo kurso diri sa Pilipinas makaaksyon makakuha sang license didto ta nag-obra sa iban nga pungsod kay nga man doble ang sweldo to nga bulunan kumpara diri sa pungsod sa Pilipinas. Action firing line. Pinagligad kon balikan talang makaaksyon ang palayag sa nga DOH nga ang Pilipinas ginakulang
Ginakulang ang Pilipinas sang pila 92,000 kapin 92,000 ka mga physicians, 44,000 ka mga nurses. Nagligad ni bangod sa COVID-19 nga pandemic makakson. So shortage, ni bla? Shortage sang physicians ang ginpabalo sang DOH subong guro 92,000 di namat-amatan naman ni pangita kag nabuhin-buhinan naman ni inang shortage nga 92,000 magkaaksyon plus may harap pagido 19,000 ang kulang nga medical technologist, 14,000 ka pharmacist kag 17,000 ka radiologic technicians kag radiologic technologist. Action firing line. Di ko mag-amo sa na magkaaksyon dako ning gaps, no? Gaps na ginatuwag bla sa number sang mga health workers nga dapat i-deploy sa mga ospital diri sa bungsod sang Pilipinas. So kabay pa nga ining bag-o ka mga nakapasar mga kaaksyon kag subong pwede na matawag naton sila nga mga licensed physicians, no? Kabay pa nga makasolbar ni sa saling problema angot sa kakulang o kon shortage sang physicians nga ginatawag. Action firing line. Magluwas kun ang kanabanan sila sa ila base mag-decide naman bla sang ginmuno ko mag-ulang nga dito yung mangita obra sa ibang nasyon, no? Ang gwa sini wad-an naman ang Pilipinas. Action firing line. 12 minutos na kaligad sa tak ng alas 7 Action Radio Philippines Standard Time. Ano pagkadiba sa nga balita pungsod ng balita nasyonal? Vietnamese Prime Minister Pham Minh Chinh ginpalakpakan yang Pilipinas kung baga gindayaw yang Pilipinas sa ginhimo nga tikang agod awayon ang COVID-19 pandemic. Wala gorok balo ining Prime Minister kung ano nga mga kabudlayan ang nasumalang sa Pilipinas, no? Pero amo niyang pananawan sang Prime Minister mga kakson, damo man ga suya sa Pilipinas nga isang Pilipinas ko noon sa mga nasyon sa kalibutan nga may pigaw nga kampanya kontra COVID-19. Action firing line. Pero si Vietnam Prime Minister Pham Minh Chinh, ano to kung sakto ning pronunciation ko kabay pa yung sakto ni kagis alagi tagalawag dari sang ngalan sang Vietnamese sa kon Vietnam official mo, no? Tiambal ni Prime Minister Chinh Makakson, gindayaw yang Pilipinas sa ginhimo nga tikang agud awayon ang COVID-19 nga pandemya. Daw diskuhan nga akon disuga ba? Action firing line. Abi ko anay kon akon matangga piraw-piraw okay lang may problema. Ginpabalo inis ang Primo Ministro Makakson. Nausang siya ang magsugilanon sa kay Presidente Bongbong Marcos Jr. Nagsugilanon sila nga duwa mo. Nagkamustahan na yung pag-ani mo. Ang nagpabalo sila Makakson amo ang Office of the Press Secretary subong nga Thursday. Action firing line. Si Marcos kag si Chen nagistoryahan ay sa natabo nga sidelines sang 40th kag 41st nga ASEAN Summits and related summits dito sa may Cambodia. Dali man ginpabalo ni Marcos Makakson ang isa nga intention nga pabakuron pa ang maayong relasyon sang Vietnam kag Pilipinas sa patag sang agrikultura. No? Dumduman ko naman ang istorya ho. Basta agrikultura mga kakson sa bahin sa nga pungsod Vietnam. May gasiling nga mas maayo tuya ang industriya sa agrikultura sa Vietnam kumpara sa aton sa Pilipinas mo. Action firing line. Pero ang pinaka mga taga-Vietnam diri ta na nagtuon sa agrikultura sa Pilipinas. Action firing line. Ano pagid industry sang trade, no? Sa patag sang trade kag patag sang security. So agriculture, trade kag security. Pabakuron hambal ni Presidente Marcos. Tiyang siling sang Prime Minister kay Marcos Makakson. Ang ginayo si Presidente Marcos mo, siling niya pwede ka man ka bisita dito sa amon sa Vietnam. But silingon si Marcos kinibitar man ni Chen Makakson nga mag-state visit dito sa may Vietnam. Tiyang sabat ni Marcos way pababalaan kung bala mabisita siya kung hindi. Pero kung ako yan nagapati ko
nga batunon kini Marcos ni sa ulihi, ini nga imitasyon basta gani state visit gani mga kaaksyon, basta gani bisita ang presidente sa ibang nga nasyon, ginasiling ina-perme nga may maayo gini na nga resulta. Action firing line. Ankon damo ka amigo, damo ka amiga, abyanon akon yes, kakilala nga nasyon, damo ka man kayuhan nga mabaton. Kag kamay kon tani ina nga kayuhan no, mabaton gid sang mga puluyo bala sa nasyon. Basi kon mga opisyal malang sang nasyon ang magkakalayuhan sana. Action firing line. Sa kunang Pilipinas, damo abyan nga pungsod, damo man ang pwede nga madangpan sa tion sang kalalatan. Namunay, damo ka abyan kung mga problema ka, di bala damo ka dangpan kag damo ka pangayuan panugyan. Action firing line. Firing line. Alas 7:16 sa Aksyon Radio Philippines Standard Time sa lawan tanaman ang balita pungsod nun ang balita lokal bubon sa Purok Luhod-Luhod Mandalagan Bacolod gintakpan o kung ginpasiraan ay kagindurian nga makuhaan sa tubig. Action firing line. Hindi bangkod sa pagpositibo sa eksaminasyon sa water sample ang ginkuha diri positibo sa cholera bacterium. Cholera hindi mayo ang plastada magamuni. Kadelikado kay ang tubig mga kakson ginakonsumo tayo na inom. Kag pag luto, te kon may bakterya, may mga kagaw, may mga mikrobyo mga kakson. Kag sumunod na tinaita, syempre goon ka sa malitians na. Action firing line. Ang cholera mga kakson, ang tao nga igoon sini, nagasuprer sang severe diarrhea. May paman pa na nga pagpalanuka. No? Ang City Health Office, ang CHO sa Bacolod, nagpanugyan nga hindi lamang sa mga taga-Mandalagan, kundi sa bilogid nga kabaranggayan sa Bacolod dapat magpatigayon sang ginatawag nga chlorination. Chlorination, chlorine, at tinluan ang mga tubig. No? Hindi lamang sa bubon, pati sa sining water jetmatic pump la. Sa bantog nga tawag sa aton ang dibumba, ginabumba bla na. Damo pa subong ya bumba sa mga kabaranggayan deres Bacolod mo. Action firing line. Ugaling ining bomba bla ni. Mapabili mo ni ang hindi gid man 100% nga safe ang ginakuha o ginakonsumo mo nga tubig. Depende lang sa pag-maintain mo oy. Labi na gid sa mga kabaranggayan nga ang inang bomba gin butang sa purok halin sa barangay. Dapat mintinado na, dapat may naka-assign inada nga tawo o kon grupo nga from time to time, kung pwede pa lang kada quarter, no? Pila ka quarter sa sakto igaw, 4 ka quarter sa makakson, pwede pa lang per quarter, pagkadue, patinue, lantawa, kag ipa-check kon bala, tinlo gyapon ang tubig nga gwa sa sirang bomba o kon water jetmatic pump. Action firing line. O di bomba na sa mga kaaksyon. Ano pa balita? Pagkuha sa mga water samples sa mga barangay, mas ginpasangkad pa para matap na ining cholera mga kaaksyon. So tubig ning ginesuryahan tadi. Tubig nga ginakonsumo sa pag-inom o kung tubig nga ginakonsumo sa pagluto sa pagkaon. Bisan pa gani silingon ta. Nga tubig nga kuskus naton panglaba. Kung higko na, labhib lang puti na, kay bis puti na, malugom na. Action firing line. Magluwas sa kilala kung ginapanglaban niya, mineral water ya basta puti. Muna para pipiho mo. Galing ginakuhaan niya ito yung mineral water, tag 5 pesos yung container. Action firing line. Pulo, 5. Pulo lang. So kada pang laban niya maka 20 pesos sa 2 container okay na. Basta sure iya nga ang tubig matinlo kag hindi iya maglugom ang puti nga manapton niya. Action firing line. Kamanit tubig nga ginakonsumo naton mga kaaksyon. Ti sa Bacolod may mga barangay na nga gindeclare ang cholera outbreak mga kaaksyon. Man ang cholera nga kaso ni ang last nga case nga na-record dari sa Negros Occidental 2019 pa mo. 2019 ta subong 2022 na kita. Malawig-lawig man nga mga binulan kag tinion kung tinuig.
Gaway kita sang kaso sang ginatawag ng cholera. So, kung bisan isa lang kakaso ang kumpirmado nga kaso sa cholera, ang confirmed case sa isa ka lugar makakson, pwede mo na ma-declare na ang cholera outbreak makakson. Tendres Bacolod, damo-damo na sa mga barangay ang nakarecord sang sining kaso. Action firing line. Ang sunod subong may ara sang ginpagkit nga listahan o kun ngalan sa mga water refilling stations nga may ara sang 2022 business permits mga kakson. Water refilling station lang tawan nyo bla, isa ini sang nagadamo, hindi man ko katawag nga pinakadamo. Isa ini sang nagadamo lang nga nagadamo nga negosyo diri sa pungsod sa Pilipinas nga kadamo na subong sang konsumo sang tubig halin sa water refilling stations. Ti ang water refilling stations, negosyo ina siya. Ti hindi ka maka-operate sa negosyo mo kung why ka sang business permits. Ti before ka isyuhan sa business permits, may ara ina maka-aksyon sang pag-test sa kalidad sang tubig nga gina-produkto mo mga kakson. So kung may ara sang business permit 2022, nakasiling ka na gabaw laban-laban, okay ni siya kay may permits na nag-agi na sa proseso. Kung waay sang business permits, kuidaho. Action firing line. Ang listahan nagalin mismo ni sa Business Permits and License Office sang sunod sa Bacolod. Sa Mandalagan, balikan tatutukan tang Istorias Mandalagan, kay dari ni ulihi nga water sample nga nagpositibo sa cholera, nagresulta makakson sa pagpasiras bubon. Man kadabo kita nga barangay di sa Bacolod nga mga layo-layo bla, kag may mga tuburan pa ya. May mga tuburan nga tinaw gyapon yang tubig. Depende na sa environment sa palibot makakson. Kay ang tuburan makakson kung sa babaw yun damo na mga puluyan, maapektuhan man ang supply ng tubig sa tuburan ay. Action firing line. O pero kung sa tuburan dito sa puto-putukan sa tubig, puto-putukan sa bukid. Pero sa pagsaka ko sa puto-putukan sa bukid dito sa area sang dito, Kanlaon bla, nagsaka kami dito sa may proyekto angot sa geothermal nga ginatawag to. Ara sa babang bukid mo. Ang ila sa supply nga tubig to, tuburan bang gani. Kag hindi mo na kinanglan iya nga mangita iya sang ice to. Kaya nga ang gawas tuburan, tinaw na katama, cold pa. Action firing line. O ya, tinlo ina sa makakson puro diri sa aton sa Bacolod City makakson ngati lantawan nyo. Damo-damo na sa mga estruktura, nagatinubo-tubo na mga proyekto, hindi na kita makasiling nga safe ang tubig nga gina-konsumo naton mga kaksyon. Ti Mandalagan nga balita na yung pagpasiras bubon, tutukan tari, kay dari nakuha ang ulihi nga water sample nga nagpositibo sa cholera. Ano ba lang ginahimo nga tikang subong sa ato sa nga syudad? Ibalaon ta na makaksyon pagi sa ato sa nga City Health Office kag ang pila ka mga opisyal naton dari man sa syudad sa nga Bacolod. Ano ba lang pwede pa nila nga mahimo agud hindi na madugangan o kung magdamo ang cholera cases sa Bacolod. Action firing line. Ano paginiban sa nga balita lokal, resulta sa swab test sa mga persona nga naka-close contact kag nakaupod ni Bacolod City Mayor Benitez sa official visit sa Pungsod, Japan. Kamusta hontri nga may ara sang nagdugang nga nagpositive. Action firing line. Ang report nga may ara gid nagpositibo. Isa sang nagkumpirmar makakson nga positive siya sa ginpatagayon nga test sa iya amo si Congressman nga sa taya mga kakson kita taban no nga of the night sila ni Mayor Albi dito sa may Pungsod, Japan. Ang iban mga kakson may mga report nga daw amo daw maamuman pero nagpangabay sila kung pwede hindi lang kuno pagpabalong nga nagpositibo sila. Ang pamangkot nga hindi gusto ipabaluaw. Action firing line. May rason kung tani nga kunang gin-swab makaksyon private bla, no? Pero hindi bla ang kalabanan nga nagupos Pungsod, Japan public officials to. May konsihal kag may mga barangay kapitan gani. Pero ang report ang iban di gusto pagpabalo. Anong rason, no? Ay tagbalo kung anong rason nila. Action firing line. Why man siguro sang pwede nga taguon kung ikaw ang negative o kung positive sa COVID-19.
Damo naman sang mga nagpositibo nga mga public officials. Ano bala ka importante nga may baluan ini sang publiko? Simple lang. Number one, para nga masabat ang pamangkot sang inyo pumuluyo sa lugar. Nga inyo sila nga ginapangalagaran kung bala anong resulta sang swab test sa ila. Nagluwas lang kung pating pagpa-swab test nyo way slakbalo. Action firing line. Nakasikwawi man guro patihan nga wagid sang inyo mga constituents ang namangkot o kung mamangkot sa resulta kung positive bla kung negative. Sige lang nga, ibalong tanong ang balita angot siri, pero diri lang kita na sa resulta sang test. Kay Congressman Gasataya Macacson bagod kaina sang aga sa report ni Action Arta Hupon sa Bacolod City Government Center, nabalaan naman nga isa siya sa mga nagpositibo sa gin swab test nga public officials mga kaakson. Kag sa nabalaan sa Bacolod nun, nga positibo man sa COVID-19 na kongresista, kundi dasig na yun, naumpawan ang kahangawa kag kabaraka sa mga supporters ni Congressman Gasataya. Action firing line. Di ba? Dasig man nga ginpahayag sang kongresista nga waya problema, no? Kay waay sa sang anuman nga malain nga gidabatyag, waay sang sintomas nga gidabatyag ang kongresista. Kundi ato mga ginatos ka mga supporters ni Congressman Gasataya nung pawan ang ila sa kahangawa kag kabalaka nga debatyagan. Action firing line. Kundi simple lang, ang iban nga hindi gusto mabalaan, why? Action firing line. Pero sige lang mga kaksyon, kundi nagligad to may report nga damo man kapitan nga nag-upod to mga kaksyon. So, tanan guro nga man nag-upod to kay Mayor Albi Benitez sa state sa official visit sa Japan mga kaksyon, gin paidalom gid sa swab test para at least madula bala ang duda sa publiko kag ma-sure kung bala natapikan nila sa nga lawas o kung waay sang COVID-19. Dugay standby ka mo. Kaya may ara kita sa isa ka kapitan sang barangay nga nagupod man didto kay Mayor Benitez kag isa man siya sa mga gin swab test makakson. May ginsugid siya sa aton nga resulta, no? Sang gin swab sa iya makakson standby, no? Kay magastorya tani sa dugay. Action firing line. Ano paginiban sa nga balita lokal ho, DPWH Undersecretary nagusisa sa baybayon sa Pulupandan dari sa Negros Occidental. Ang baybayon dira sa Pulupandan, amo nang lugar nga himuan or pahamtangan sang entry kag exit points sining Panay Guimaras Negros PGN Island Bridges Project. Proyekto ini makaksyon nga ti kambalikan ta pila na katuig ginumpisahan ang plano mga aksyon. Gabalod-balod nimo. Gabalod bla lantuang balod. Gasaka gapanaog no? Gabalod-balod. Kay abon ning dalagan sa plano. Mayara nga gasaka dugay-dugay naog naman. Saka naman liwat naog naman. Di lahog nga proyekto ini makaksyon mo makon mo butangan mo taytay. Ang baybayon o kunang tunga sang lawod nga magaangot sa Iloilo, Guimaras kag diri sa Negros Occidental. Action firing line. Ang balita, DPWH Undersecretary nagbisita kay na sang aga sa Banwasang Pulupandan. Si DPWH Undersecretary Emil Sadain nagsiling sa makaksyon nga ang detailed engineering design kag ang procurement stage sa nga proyekto ang pagbulubanta niya makaksyon matapos-tapos ini sining nga bulan sang Disyembre. Action firing line. Subog ang pabangkot kung dayon bala ini nga proyekto kung hindi. Ako lantaw ko di ang sabat sa makaksyon sa pabangkot kung dayon o kung hindi. Ang sabat dire ko nako palantawon kung sa mga binugoy nga istorya. No? Ang sabat dire ara sa okon. Dayon okon hindi. Ara sa okon na. Busalun ara sa tunga-tunga. Action firing line. Ara sa tunga-tunga. Kung sa mga pabangkot lang nga yes or no.
nga pamangkot yang sabat ara masasaor. Action firing line. Nga man, way pagid mabalaan kon madayon o kon hindi. Kay damo na nga mga tinuig ang naglabay sa nasilinte na. Damo naman sa mga nagtuyo nga magpundo, no? Maggasto bla sa saning proyekto ni. Damo naman. May mga may Chinese gani may Chinese gani, di ba? Nga ka-interest to nga, okay, kami magasto kami pundo na. Umatras manggalin to. Umatras pagod ban sang pabalod-balod nga dalagan sang kaso. Action firing line. Damo na mga presidente naglinabay mo. Teka na sunod sang bag-o nga presidente, bag-o naman ang pinsarya, bago nga ideya. Atong ginpanuhan kung tani, nga ara na sa tani sa first base kung sa mga hampa, mga baseball. Ara sa second base be, naraog liwat sa first base. Tob-tob nga ang first base nula naman, balik naman sa zero. Action firing line. Amo na nga nagabalod-balod ang plano, mga kaksyon. Ti damo na sang mga presidente ang naglinabay. Ang question dayon o kung hindi, why pagid makaksyon sang sabat na kung dayon o kung hindi. Subong nagahangla kag nagalutaw-lutaw gihapon sa sabaw sang patalin na kansi o kung tinula ining plano. Action firing line. Wala ko maglantaw sa di, pwede lang ko yung makasiling. Nga yes, madayon na gid. Ina, kung makitaan na naton sang aton sa ni kalimutaw, nga nagsugod na gid man ang konstruksyon. Mangbudlay man nga katukod na makakso may semento na gubon kag wasakon yu pa. Kundi padayon na lang. Kaya kinagasay sang proyekto nga ginpanuhan sa sulod sang pila ka tuig kag base ko malabutan dekada ni. Tsaka dekada pulok tuig mo. No? Kung naumpisa ng konstruksyon, sino man abing mahambal de ops. Untatan nyo na. Amo na kalawigo na sang plano. Mahambal ka pa untat ba si kung tumpukan ka sang mang inumol bla. Action firing line. Inumol, tumpukan kayo mo sang pagkamalaot. Na manumduman nga ang need na makaksyon ng National Economic and Development Authority dari sa Region 6 dari sa Western Visayas. Nagligad na nagsiling ni nga masugdan na ng konstruksyon, mampisa na ng konstruksyon makaksyon sa masunod nga duwa ka tuig bot sa lingon sa tuig 2022 tabo. Tekon pwede plang abansihon nyo. Abansihon 2023 sunod ka tuig kung pwede lang, kung mahimo nyo palang sugurin nyo na parang madali ang pagkumpleto kay para makajaging-jaging na ta sa taytay itong alawod. Action firing line. Tiko matigayon ka magkumpleto ang proyekto makakson 101%. Ay mambal ko makabulig niya. Dako mabulig ni hindi lang sa taga-Panay, sa taga-Iloilo, taga-Guimaras o kundi sa aton sa Negros Occidental, kundi dako man bulig sa mga kaiping pagid sa nga mga kaprobinsahanan sa abing hindi gusto ya nga maglipot kag magdali ang pagbiyahe mo man. Kay ang taytay ara esto nga lawod, no? Ara sa hindi way ko sa nakitaan guro nga mag-traffic no? Kay mag-amo nga sahi sa proyekto hindi man ni pwedeng himuon mo lang 2 lanes. Ako gapati ko pila ni sa ka lanes kag sangkad kataba ning dalan magamon sa plastada mo. Action firing line. Kung dere sa Negros Occidental makaksyon sa pulupandan mention ko nga ginbisitahan kay nasang udto sang Undersecretary sang DPWH. Amo nang alagyan kag guluwaan, no? Entrance kag exit points sa Iloilo din. Sa Iloilo, dito naman sa may munisipalidad sang Liganes, man ang projected length ang taytay magakonect ini sa Banwa sang Liganes, Iloilo, pagkadto sa Banwa man sang Buenavista sa Guimaras. May isa pagid ka link sang taytay kung basihan ta ning projected length mga kaksyon. May ang isa ka link kang taytay halin naman sa Banwa sang San Lorenzo sa Guimaras mga kamon gihapon pagkanto naman dari sa Pulupandan. But sa lingon sa aton dari halin sa Pulupandan ko ba na yon gid man ang entrance at exit points sa nga proyekto ni digto ta makodek sa Guimaras maka-aksyon di bala maghapit kamo da sa makilid baybay sang Pulupandan masulod kag liya no ko ang malabyan mo da kilid sang
baybay ang highway sang banwa sang Valladolid. Di ba kita undang isla sang Gimaras? Action firing line. Isa ina sang pinaka maayugid nga butangan sang entry kag exit point mga kaakson sang sering proyekto nga ni. Sino ang mapundo? Sino magasto ni? Tilaban-laban amo na gidman ni sila guro. Kaya nga naging permahan na kasultanan mo, may loan agreement na naging permahan magkakson 2.96 billion. Inisal pa ni, gamay ni SAS, abo siya ng proyekto, inisal pa ni 2.96 billion loan agreement nga ginpermahan sang gobyerno sa Pilipinas kag gobyerno sang South Korea. Bo sa lingon, taga South Korea ang mapundo sa saning proyekto ni. Action firing line. Anong gastuhan sa ni? Pre-construction works sang proyekto. Ti pre-construction works pa lang. Amaning duwa ni ka mga South Korean companies niyo. South Korea-based Yushin Company kag Sambo Engineering and Construction Company. Nagsumiter na sila sang bid proposals para sa ila sa nga detailed engineering design. No? Kung di ko malipat nagliga din nga bulan sang September lang ginsumiter nila ang ila sa nga bid proposals. Action firing line. Man proyekto sang gobyerno mo kinalan mga kaaksyon may sundon nga proseso na madayon o kung hindi ang sabat sa nasilintara ina kung bakit antara nga ginasugdan na ang construction. Yes, madayon gid ina san umpisa ng construction amo nang ulatunta. Action firing line. Alas 7:30 isya ti Aksyon Radio Philippine Standard Time. Patsyempohan taman yung kanomdom ka man nagligad doon na interview naton ang kagawad sang barangay Alihis diri sa surad sang Bacolod mga kaaksyon nga si kagawad de la Vega may kantanan to sa pag kadakopla sa upod yang man nga kagawad nga si kagawad Abi Araneta sa buy-bust operation sang ato sa mga otoridad nga nakuhaan to sang sobra 1.3 million pesos ka valor sang illegal nga droga mga kaaksyon. Nagligad to na istoryata din interview ta live sa kagawad Yvonne de la Vega. Tingwaan taman mga kaaksyon kay ang report kada matunta may ara sang session sila nagligad nga adlaw kag may pasar sila nga ining ginatawag nga resolusyon may kantaran sa siling kaso nga ginapangatubang sang kaupod nila nga kagawad sa barangay. Action firing line. Ta 7:38 Action Radio Philippine Standard Time kag ining balita nga maunano man nga sahi sang utok ning maedad ka na lulo. Pilang edad sining suspitsado nga ni 66 anyos nga lulo nagahinurusgan pa rin. Ginkasuhan sang kaso yamang kakson pagibros. Rape. Kontra sa 12 anyos nga babaye. Action firing line. Isa ka barangay diri sa Bacolod mga kaaksyon. Ang investigation nagapakita nga hindi lagali isa kundi makaduhayan ni kabeses o kung basi pilak beses na nihimo ni ang maayo lang diri mga kaaksyon kay nagreklamo ang pamilya sa ring bata ngani. Kag darakpan diri ining 66 anyos nga lalaki mga kaaksyon. Tutok kamo kay sa ato sa nga pagpambalik unahon ko nga balita ni. Kay iplastaw tani kay basta mag balita angot sa kaso nga rape labi nga ang victim is minor de edad. Ako nga daan timbrano pa nagapauna ko pangayo sa pasensya sa ato sa nga mga kaaksyon ka mga tagpalamati. Nga may ginasunod kita nga proseso di. Basta mag-report angot sa kaso nga rape labi nga minor ang involved mga kaaksyon. May mga hindi dapat pag ipalayag kita sa publiko di. But sa lingon, medyo limitado ang information nga isugid namon sa inyo. But ang amo sa naiplastar diri dugay-dugay, number 1, ang senaryo, ang natabo, no? Kag ang investigation sa ato sa nga kapulisan, kag ang status sang suspitsado mga kaaksyon. Man kun i-report ko ni, bisasin ulang ang makabati dira, matumar gini ka ugot, kaakig sa suspitsado mga kaaksyon. Nga aman bata ho, ang ginimuan sa ang malademonyo nga gawi sa isa kalulo ni. Action firing line. Standby ka mo kay na-interview ni Action Zel Minardo
ang pamilya sa ring biktima kag nano na bala ang nalabutan sa investigasyon sa ngato sa kapulisan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Thank you. Dari kita anay sa pagkaknali sa mga monitor sa ato sa live stream. Sa digid ng mga tanong sa ato sa Facebook Live. No? Si Ana Sinoros, salamat. Ka-monitor sa ato sa Facebook Live. Si Inday Carla Grace, okay. Dara sa may proxy side. Yvonne Boyser, hello. Amigo ta Bernard Tabino, sige. Amigo ta Bernard, good evening. Monitor lang kami di sa hinubaan. Gadugang gwapo sang migo ko ba? Baka layo sa imo nga kalo lang na amigo gwapo ah. Mamagyapo ng nabunta. Kalayo man sang imo sa dingagin bisitahan ba, no? Banwa sa ginubaan ang baluarte sang migo ko nga mayor sa una galing subong nagbalik na sibilyan no? Si former mayor Ernesto Estrao. Basta gani banwa sa ginubaan. Isa sa mga lugar dere sa Negros Occidental nga kilala kag bantugon sa mga dalagko nga isda, no? Isda puro tida ka mga tahom sa isda dira, no? Sa banwa sang hinubaan. Dara ko kita isda nga abi ko anay litson baboy. Igo palapitan ko isda gle. Sige, halo na amigo Bernard Tabino. Dara sa may banwa sang hinubaan, no? Misis mo kami kung anong adlaw imo sa ding ano gani ini ning day off, no? Kay makapi-kapi ta kung may time, no? Kay migo ta Bernard Tabino. Arama si Benji Bantong, no? December mig mapuli ka di or hindi? No? Toto Raul Belinya ramano, batchmate naton Raul Belinya. Musta na Toto Raul ang ato sining dalag ko dada ang ang alimango. Sige. Timbre tadi kay malagaw tada si mo no. Sir Philip Alonsagay, thank you. Thank you sir. Rodelyn Espinosa, mayong gabi si Toto Gerald Pellejo ato sa nga batchmate. Gamonitor man sa nagid nga mga tinion. Kita ita December, Toto Gerald no. Kita dira all Belinyaho ni Nicota Benji kag Nicota Bernard. Sa December, lapitan ng December. Kita ita no. Sa ato sa live stream. Live stream ta Lea Younger Esquivel from Talisay City. Salamat Ricky Calves. Good evening Tribota Bonac Isabela. Dep Patu-headed Sir. Dep-headed siguro. Dep-headed Sir Rogelio Canillo Gabonitor. Salamat. Okay, salamat Melvin Peñafiel, Ana Sinoro, Vanessa Mayo. Good morning, Aksabalon. Hello, Ma'am Vanessa. Okay. Lilian Tadinya Claridad, mayong gabi, sir. Mary Ann Dioso. Good evening po, Kuya. Patamiyaw namanda sa barangay San Agustin, Isabela. Mga bata Mariel, Redmark Dioso, kag Rodrigo Dioso Jr. Rodrigo Dioso Sr. Sige. Lagi na kay tama ka bugnaw sa aircon tadi. Ay, sige. Okay, Christian Menyes, Villalobos, mayong gabi. Kurt Nathaniel de la Torre. Good evening, Action Mar. Monitor lang Porok Dulunan, Asyenda Guba Central. Maaw. Salamat, kid. Okay. Marilo Travilla Catinoy, mayong gabi. Sige. The danger na. Ako gani almost 23 years na sa work ko. Ang benefits kag pensyon sa abroad. Ang never matupungan sang Pinas. Hambal na di danger na. Amo na nga damo gid sa naga-abroad, no? Okay lang na sa mag-abroad ang iban, galing kay Kunkis Abla, bagon sa pag-abroad sang Filipino, ang Pilipinas iya ang nagasuprer, no? Gasuprer sila iya. Siya masulon ta. Ang opisyal sa Pilipinas mismo Hindi kung patew ba na sila sang may makita nga pamaagi mga maalam ina. Paul Spot the Third, okay. Imbong Dio Campo, ari kami sa may maaw. Salamat kid.
Jocelyn Balahadia, hello po Action Marlon, watching Manila. Good evening po. God bless. Salamat kid. Sige, Jen S. Sir. Okay. Tinoso Ryan, ari kami live akong pamilya dari sa Barangay Sikang Airport. Thanks kid. Sige. John Alin Advencula. Si Nay Narud. Tamyaw Edwin Montero, Hambalya. Joshua Christopher Bila, salamat kid. Joe Balbuena. Good evening, Action Marlon. Tambiyaw ko lang na family Balbuena. No? Sa may Revosana. Revosana family. Tiwai. Ginawatan na ya. Dalig na. Gulong ginawatan na. Salamat. Sige, mabalik tanong dugay kay tutukan ta kaso sang rape. 66 anyos ang nga lolo. Mayo kinadakpan sa. 12 anyos. Ang ginbiktima niya kag bati kuno kadamo pa sa kuno kaso nga acts of lasciviousness. Balatian kaguro sang lolo ni. Sige, balik tayo dugay. Standby. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Sana, ano nang nahuya, ako mangulang. Ay, Jimmy, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay.
Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso nga do, hindi yagin matuman ang handle niya. Pero permedi siya, ano sa Ang inyo? permigid siya, kaya hinablos ko siya. Pero Oo. balik, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa bibi, kung magdunganay kami sa motor sa ako, pretty, gamay lang nga bagay. Mo lang. Gawlam sa kanusin mo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ng cellphone. Kisa ga conflict sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Kasi wala message. mo siya magamit, no? Mm. Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result. Kaya may si mama, kasi si papa, si buong ko. Bantayan nyo da kung kapang laba ko. Bantayan nyo gidayang ang mabatian nyo. Kung nadala kami kung kunwari. Isang nag-confirm na sa akin nga kung ano address ko. Doon nalipay, nagkik ko kay basta ko. Nadala, nagkik kami nga. May pamangkot lagi daw. Oo. Nakabudlagid kun online, mas lami sa nga face to face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na miskilan ako Okay, tapos kagid. gusto ko makatapos sa eskwela biskaan may COVID pa tapos ang Tapos sa may maskila. Last time, ang na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, kung magklase di? kung kisana ano nang nakuya ako makulang ay every pigado tas ay kay ano ko sila madisurbo ko sila wala tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko hindi ko permi makamit tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit tapos ang connection pa dan permi sa phone kag hindi ko masyado makita kay isa blurred man ang cellphone niya mga ginagamit ko siya wala sa nakulbaan ko permi kasi hindi mo ko madala sa tab siyempre kay isang bigado lang basta kung nadala lang ko sa tab happy na ako. Minising sa high school honors din ka. Yes. Ano kung hatap ang... One, Ikaw ginang valedictorian. message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may nga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang kamo ka. Hindi nyo git pag underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang kamo mo silingon hindi na kamo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang kamo kag sige-sige lang kamo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location.
But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamakama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, undinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga gisuguran tugtog sa katapusan. Kabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nakarap lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsige complain, bali instead na mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na ng demonyo ang mga iban, yung mga bata man niya mas need na, pero kamo lang blessed ka mo kami amo ka mo na ang ginhatag sang ni God. Kuan sa nga mga ayo sa ginabakal silpon kay ini ko pasensya na bili ang aton income kulang gid sa aton ginagawi man yat sige lang pang kay basta kaluyan mangita dan ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ulihi nabatian ako sa Aksyon Radyo kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic di mo na ginhalay ko sa katulod gid ako nag-intra. Di nagsiling pa sa gana nga niya basi hindi magutong malawagan kay kadamo mo na si maintra. Ningko try lang kay basi kaluyan si Malga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Di amo na guro sir. Madamo gid salamat sa inyo nga duha ng mamuna kag ni Jan Diaz. Kag sa tanan gina-invite ko lang no. Kabay ka kaluyan si Malga Diyos magpadayon ang inyong programa kay hindi lang si Leonagres Laparan ng buligan. Ang iba nga kinanglan man kung magapadayon ng inyo promo, basi sila naman ang malawagan sa Madasol. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaog. Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo, kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy. Life Extension Vitamin. Pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig na nagatinir sa mga lata, goma, kagiban pagid ng mga kagamitan nga sarang maituban o kuntugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran.
Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gidayon sa pinakamalapit nga health center o kun ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan Philippine Standard Time. Nagligad mga kaaksyon kung balikantang palayag ni PNP Chief ang bag-usabong pamuno balasang Philippine National Police. Hambal niya na alarma ang PNP bangod sang pagdamo sang kaso sang paghimalos, kaso sang rape pati na ang ginatawag nga acts of lasciviousness makakson. Ang kalabanan nga mga nagkalabiktima sa ni makakson isa dali sang mention nga lugar ho dito sa may Metro Manila. Ang kalabanan nga mga nagkalabiktima mga hoben nga estudyante nga babaye. Action firing line. Ti may ara sang kabalaka subong ang Philippine National Police mga kakson. Ining kaso ni hindi dapat niya pag balewalaon kag kung may ara ka mo dara ni balawan nga miyembro sa pamilya nyo, kilala nyo, nga nangin biktima sang paghimulos or sa mga biktima mismo sang sining paglugos, hindi ka mo ang kakulba is normal na siya. Kayong kalabanan nga mga nagahimo sining krimen makakson ginaupdan nila na sang pagpahug sa ila sining biktima makakson. Pero sa mga biktima na tubtob diin gid hasta niyo taguon na, no? Kita ka mo sang pamaagi labi na gid sa pamilya na, no? Kung may kakulba ka mo makakson may ara kita otoridad. Hindi pwede nga taga-tuguon ng kaso na kay kundi tara karon pag-reklamo sa ato sa mga otoridad. Palita ang suspetsado or ang naghimo sa ng krimen, nagabarangay silang kag nagalagaw-lagaw niya. Action firing line. Kag laban-laban damo pa na sa mga biktima. So kinalantuldo ka na ang iya sa nga mga demonyo nga ginahimo mga kakson. Dere sa sunod sa Bacolod, may sang kaso ho. May kaso nga rape. Kaso nga paghimulos sa ang biktima makaksun 12 anyos nga babayi. Sa isa lang kabarangay sa southern portion sang sunod sa Bacolod. Amo to kay naginambal ko. Nga basta gani magtalak kita kaso nga paghimulos partikular labi gid nga ang biktima minor de edad, no? Hindi ka mo magkatingala nga may arak kami sang hindi pwede nga malawag nga mga tinaga mapamahibalo sa inyo paagi dari sa kahanginan basta amon diri maplastar namon ang hitabo kag makahatag kita sang bulig sa biktima or sa pamilya sang biktima para nga maangkon nilang hustisya kag makahatag kita sang pahanumdom sa iban pa makakson nga base kung nagahipos-hipos lang bla kag may kakulba sa pag-report pagsugid sa ato sa demotoridad sa ginhimo sila nga sa ini nga sahi sang krimen nga di. Si Axon Zel Menardo, no, nagistorya sa mga hapon sa victim mismo sa 12-year-old nga victim, no, why kami din sang i-mention nga ngalan sa sining krimen nga ni, no? Kay sana siling tara may ginasunod kami diri nga ining protokolo kon pagsulundan mag-abot sining sahi sang reporte magkakson. Istorya ni Zel, Axon Zel Menardo, ang victim kay ang nanay or ang pamilya, miyembro sa pamilya sang sining biktima kun nga naglabos punto nga nahimuslan ining biktima report ka na ba tunta makakson may pamahog
may ara sang pila kapila ka beses tagani mo. Naong nga nahimo sa saring suspitsado ni sa ginbiktima niya. Paplastar ta ka akson Zel Mendardo kung ano ang natabo kag ano na ang dalagan sang saring kaso. Action firing line. Patrol with action Zel Mendardo. Action Zel, may gabi please kamin. Action Marlon nagpabatsyag sang kalain sang buot no kag himubunot ini ang iloy sang biktima kasubong man nga ginsaysay sang biktima kung ano gid ini ang natabo no regarding diri sa pagpanghimulos ini sa 12 anyos ang bata Action Marlon. So kag ginadre ginakumpirmar sini sang bata nga halin pa sang 2021 Action Marlon no ginamolestyahan na ini siya sang ginakabing niya nga daw lolo na kaya ti Action Marlon permin siya ginhambalan sang tigulang sini nga suspetsado nga magalagaw dara sa iya no kay kung hindi siya maglagaw ginaakigan sa kano ini ang 12 anyos nga victim. Okay. So kay Action Marlon before pa ni natabo sang November 8 na sang Sabado pa lang is nagkadto na ini ang victim na mga 6 PM siguro dito sa may balay sini sang suspetsado. Nagkadto diri Action Marlon hatagan ini siya sang cellphone nga Lenovo no kagagamay lang man ini kano pero may touchscreen ini Action Marlon so sini sa victim. Okay. No sang natabo na sini Zel? sang yes Action Marlon. Ang lugar sang victim ka ang lugar sang suspetsado lapitay lang ni. Lapitay lang ini sila Action Marlon kagati masami ini nga nagalagaw man dira sa palibot sa nga balay ka suspect kay ginasugo-sugo sini gani sa nga mga tupad balay man dira may kabuot lang man kag kapisan sini nga bata no so siniya sa iya nga iloy kag amay man Action Marlon. So ang last nga incident is November 8 mo sa lingon nagligal ning Martes. Yes, Martes Action Marlon nagkadto ang victim sa balay sang yan suspetsado. Yes, nagkadto ini siya Action Marlon kay gintawgan siya nga dira manyaga sa ilang balay sini isang suspetsado dira sa manyaga kay ti may cellphone na sa kay sang Sabado pa lang to kuno ginkuha niya ini ang cellphone dito sa may suspect so pagka November 8 na ni gin-text ni siya kung gintawgan sang suspect nga manyaga dira sa ilang balay. Okay, Sabado is November 5. Correct Action Marlon. Sang ginbaklan siya sang suspect sang cellphone. Ginhatagan na ini siya Action Marlon. Yes, ginhatagan. So kung nabalaan na sang suspect nga may cellphone amo to nga hapos na lang makig-communicate ang suspect sa iya. Yes, correct Action Marlon. Okay. Kag November 8 gintawgan sa amo to gorong first nga tawag sa iya no makadto sa balay. Yes, amo to Action Marlon. No, hindi man na sila Action Cell relatives no hindi. Why ni sila sang angot. Hindi sila Marlon, pero okay. Sunod gani sa tatay duga pa mariente pero hindi man sila kuno parientehanay. Sunod diri sa amayas ng victim. So mga Action Marlon sa nga November 8 sini ari na ni sa sulod ini ang bata. No so tapos sa ni panyaga to gani sa panaysayon sang bata no nga ari na ni sila sa sulod sang balay kag ginapugos ini siya no kag ginapahog nga hindi manugid biskan kay sino ng mga taho kay kung manugid ini ang victim sakiton siya sinisang suspect. Sini Action Marlon daw mayara commotion sa sulod sinisang panimalay nga nabatian sinisang bana sang utod sang suspetsado. No so nanugid ini nga mang nangalantawon kay daw ang bata sinisang iloy na ni no ang may mention nga pangalan na si alias Ann sini Action Marlon nga bata sini ni alias Ann no daw mayara pag inaway da sa sulod sang suspect kag inisang victim. So ginakadtuan sinisang asawa na o kon sang utod sinisang suspect ining si alias Ann sa iyang olubrahan kay nagas-obra ini Action Marlon sa sulod sang balay. No gatimbang ini siya. Kapag dito, naghahambal ini ang utod sang suspect nga tanawon ta ni anay ang imong bata dito kay base kung anong matabo no kay ara sa kay alias Latoy kuno sini nga panimalay Action Marlon. So pagkadto na dito sang Iloy sini naglili ini Action Marlon sa may bintana no arab lang reaction Action Marlon tungod sa kainit mo kasakalain sang buot mo nakita mo ang gakatabot sa sulod may ginapugo sini kagagambal kuno ang bata no saksihan sinisang utod sang suspect kasubong man sinisang Iloy nga
hindi kuya bala kada biskan magkainano paduka mo na ang statement sa nga bata Action Marlon nga ginapugo sini siya. So ang nanay Action Marlon nagatanaw lang, wala kabalo sang i-react no tungod sa first time man guro nga amo na makita again nga ginapugo sa iya nga bata. So gambal nga hindi ka. So nagamala hindi ka tanawon ta. Nagamon ako no ang suspect. So nakabuya ini ang bata. So nagdalaga ni siya dahil Action Marlon kung mga base sirado man ang pertahan nakablot sa liwat sinisang lalaki kagintiklod ni sa may sofa na tumba na kag amo ni pagpatay niya sang suga. So sa pagpatay na sang suga dito na nilag singgit na nakareact na ang iloy ito nga hindi niya naging mabatas nga man itong ginimbo sa bata ay nagsinggit na nga nag-mention sa pangalan nga na dang ginahimo niya sa imo. So dito na nakadalagan liwat ini ang bata si Marlon nakagwa na kaginlagas man isang iyang iloy kagagin tawgan back up there sa police station 8 ini ang suspect Action Marlon. Ang balay sang victim kay suspect mga pila ang distansya Action Zel? Action Marlon, Lapit tayo mga sobra 50 meters. Siguro kayo may pasulod pa ning footwalk ang balay misang suspect. Medyo lapit mo lang Kahit dati sa nga pagpablatter gani nila wala pa ni nakabalo ang amay Action Marlon nga amo na ni ang natabo. No kaya nga wala gin pabalo sa mayo man kay wala dayon ni nahambalan sa iloy ini ang iyang ban Action Marlon. Kay bangod pa si ang mahimo pa sinisang tatay sa biktima diri sa suspect no kay grabe na ini ang panginet man sa nga nanay kalain na sang buo. So ang magadi sa nanay basi kung anay nga ang problema ang iya lang nga bata no masundan pagidbe ako na nang matabo diri sa suspect bangod sang iya nga bana so madako pagid ang ilang nga problema sini. Yes. Sang dito na si Action Marlon no gina that's why ang tatay no hindi na lang siya magkomentar kay total na pasaka naman ini ang kaso kagati ang bata man na nagaling kalain sa part nila kay ang dignidad ka bata do nahuyan bati ilang nga pamilya sini ang bata kagina ginistorya ko gusto gid mag-eskwela Action Marlon kasi tiyambal sa nanay patahaw-tahawon lang anay ang insidente ni kagati basi pa lang maistorya man nila ang teachers no kung tanawon man ni ang bata Action Marlon kagwapa nga bata nga daan no kagati imagine mo 12 years old pa lang isa ka grade 6 student kay ti ka magulangan ni kay ti ini ang mag-asawa do medyo maedad naman sa nag-asawahay sila kag tatlo ini ang ilang kabataan Action Marlon. Ano gani oras to natabo Action Zel atong pag ang report nga pagpugusay sa sulod sa balay suspect? Action Marlon Ano 1 PM ni Action Marlon ari na ni ang bata sa sulod sang sang balay dating pala niya ga so ara agro sa sunod sa panaysayan gina sang nanay do ara sa 5 PM 4 to 5 PM sa Action Marlon 4 to 5 PM so kung kasi sidmon gali Action Zel amo to nga ginpasiga ng suga sa sulod sang balay. Correct, Action Marlon. Bakit tinapayag-payag naman ang iyang balay kag hanggang susento sina sa suspect wala man na siya ng trabaho ang utod niya man lang ara sinisa sa gwa Action Marlon. And then pag gwa nakapanginpadlos ang ining victim nakapangayo bulig sa iya sa ding pamilya gin-report sa pulis pag report Action Zel sa pulis ano tabo dayon? Automatic Action Marlon naging dakop gid ni dala sa may backup ang suspect no hindi naman gid sa makadagan sa iti imagine 66 years old na hindi naman gid amo na ka persado bala o kon makagiho gid asang maayo Action Marlon so kagati kalain lang no kay ti ginpahayag diri kagina kay ginanatagid Alas 8:14 Action Radio Philippines Standard Time nagapamati ka man pag-action sa report sa ato sa nga patrol with Action Zel Medardo. Kaso ini nga pag ginapatihan pagimulos nga ginhimo sang 66 anyos nga lalaki sa 12 anyos nga babaye magkason Action Zel. Yes, Action Marlon. No, kaga sa medical examination siniti positive gid man. No, kagati sa mga interview gani do ka confident pa siya magambal nga ti ko mag-positive ako unya kung negative tindi ti do kalain bala ano kasakit sa part sini sa mga ginikanan no ginamo na ang imo ginhimo ara balang ilang aturay yung Action Marlon sa tigulang wala sila gadahom kay kumo tigulang na kagati daw nasanayan naman sang bata sini no so permising napakadto ginakigan sa kundi sa magkadto pero ini ang bata nasunod sa yakis na sa gakadto kag nahadlok siya kay ang pamahog nga sakiton sa sinisang suspetsado.
Aha. Ang pamilya sining suspect Action Cell ara malas sa area da. Yes, Action Marlon. Oo, No, sa do lapitan naman sila balay kay Oo. ti damo man na da pamilya ini ang suspect sa Action Marlon. Ti why ni sa sang asawa, soltero gapon eh. Yes, Action Marlon, wala din siya sang asawa. So, No, sala ni isa oo. sa sulod sang balay. Ang tawag sa is medyo laon na siya, laon. Laon, yes. Aha. So pag kanto sa pulis, gin-arestar siya, why man sa nagplano, why man sa mag-resist Action Cell? Wala naman Action Marlon, no? Kaya do ka iniingat tao Action Marlon kung maobserbaran mo, do ka chill lang bala saya. No, bis ka may ginobra sa sala, do ka pawala lang ambot kung okay pa man isa. No, kaya te, ang utok sa di mo mapaktan, no? Kag amo lang ni ang masubo kay ti sa medical examination na ini ang part sa isang bata is may lago with Action Marlon, no? Sa pagatan-aw na sinisang pagwa sa medical legal serious ang bata no nga biktima Action Marlon. So kung lang tawon Action Cell, may aragan billing halit gid sa sining bata ni, no? Number one, ang pag-eskwela niya naapektuhan bangod hindi pa na sa Action Cell maka-concentrate. Kung magbalik siya sa pag-eskwela niya, kinahanglan niya pa na isang pila ka adlaw nga pagpulupahuway. Correct, kaya Dr. Marlon, kagati, ang mga istorya, bala, no, sang palibot, may mga nakaintindi, may mga iban, gid nga tao mo, labi na gid kung mga tubo-tubo nyo man, ng mga kabataan, budlay, pag inipensyondihon, sa amo na nga pang-idaraw ng Dr. Marlon. So, that's why, nag-ayuan na yung nanay, nung medyo pataw-tahawon ng istorya, kaya kagina, bis ato ko to Dr. Marlon, wakitaan mo na yung reaksyon ka bata, bala, ang dedication nga mag-eskwela, gid, sige na pangita, na siya ko sa maestra, lagayan lang amo na nanay, istoryahon na ang maestra, no, base pa lang makaintindi man Action Marlon sa sitwasyon subong sang victim. Dapat Action Cell paidalom ni siya sa ginatawag counseling. Kung Action Marlon, wala na gani. Biska ng utod sa Nikagina, nga yara siguro sa 10 years old, gambal sa akon, no, wala na ko gani nang nagabakal sa gwa kay nahuya ko. Ikaw mo ng bata, o pati mga utod apektado, gid Action Marlon, so wala na sila ginapagawa na isang iloy, no, ara lang anay susulod sinisang panimalay, kay ginaupdan naman da sang tatay, kay ini ang iloy, no, nag-ubragid, no, kay ti, sa sunog gani kay ma'am, nga para mabuhay ang iya kabataan, nag-sakripisyo, ubra, sinianay, bilang timbang sina, sa dira naman malapit Action Marlon, no, gani kita daw wala dira siya sa ilang panimalay, no, kagati ang kabataan, para may pangbalon, ang nga ginasugo-sugo, sang mga tupad balay nga mapalihog amo ni no may mapabakal kay kapisa naman sa nga bata si Action Marlon. So ginpasaka na formal ang kaso. Yes, ginpasaka na gid no kagati ga pangampo gid ang iloy nga hindi gid magpaareglo no ini ang pamilya kay tungod sa ginhimo nilang halit sa bata si. Amo na nga halit Action Cell 12 anyos may futuro pa ng bata na malabot pas punto nga may aregluhan ay dok budlay man guro. Bugid Action Marlon. So, na-inquest naman kagagin pasakaan ng isang kaso. Reti Action Marlon, ang bugos sininga pahayag na sang victim mismo, kag sang iya nga iloy aton nga pamatian. Sa iya. Ano ginambal pero may kung pakadtuon niya kada. Ang baya ko ng perme, kung ako na makadto siya. Kung kisaway, kung ako kadto mo nagpangakig sa sakon. Magkadto ka sa iya, may ginhatag sa siya. Ginatagan na ko kwarto nung na palang. Tapos ang November, sang Sabado, mo to pagkatagi sa akong tong cellphone. Mata. Tagaan niya ka cellphone? Oo. Hindi niya halin ang cellphone? Sa iya. Sa iya, gid. Ano nga cellphone? Lenovo, gamay man lang. Gamay, may camera siya. Oo. Tapos, sang Sabado, nidito kanina niyaga sa iya. Pero sa dira, sa ginakadtuan, perme ka ginaday ka kadto. Nang kisalang ko no, kaya bala ko na perme ko na makadto. Pero kisalang ko kakadto, siya mo nagapangakig sa sakon. Before ni sang Sabado, na-mention ni Nimo sang nagligan nga mga 2021 nagalagaw ka na da sa iya. Nahimo, yan na ni sa imo sang nagligan, ang ginapanghimo iya. Nga wala ka nanugid sila ni mama mo pag ni papa mo. Kaya kapang ang bala ko sa kundi lang kumanugid ko no, kay kumanugid ko sakit niya ko. Sakit niya ka. Pero gintry nga ginsakit niya ka. Ay. Wala, pero sa Sabado to, ano gini ang natabo sa Sabado? Nang sang gabi na tay ang balis ako makadto ko rin sa gabi ko na kay kaan kong cellphone tapos amo na ay nagpuli ka mo man gingi mo isakon. Mga ano gito oras nagkadto ka sa ila? Alas
Size to. Sang Gabi. gabi. Alas 6 ang gabi. Mga ano ka na oras gin ni mama mo to gin sugat. Uy, si mama nagsugat sa Wala ako nakasugat. Wala man sa nasugat. Oo. Andal di ba na kay kuno kasi kanila gatan mo bata kaya ara sa balani latoy. Tapos Kadto kami to panilaga namon. Pag panilag namon to nakita ko gid ang bata nga gin kuan niya na nabasian ko nga ang hambal sang tigulang. Ang hambal sang bata ko, bahala ka, hindi kuya, hindi ko. O man nga pangwakli siya. Tigin ni gawakli si ang bata ko sa iya. Hinili mo ma'am sa din. Kitaon sa bintana. Okay, Kitaon dito ko sa guwa. Sa November 8 ni ma'am. Oo, sa November. Martes, oo. Tapos pag lili ko to, nakita ko gid ang bata ko ga kuan balaga amo na. Hindi gi kuya bahala ka da. Silang pud sang laki. Hindi ka? Titan-aw ta kung hindi ka. Di mo to, pag amo na sa baa sa akong bata, nagdalagan siya pagwa. Tigin lagas man ang bata ko, tagin botong, gin tomba, agin tombaya sa spa. Di kan patay ang suga. Pag patay sang suga, amo tong pagsinggit ko. Kaya hindi ko ka agwanta. Kasi ko basi anong himuon sa bata ko. Hindi na maagwanta, hindi gi ko makagwanta. makagwanta nga time ma'am nga ginapanilagan mo wala ka kabalo kung ano i-react mo. Wala ko kabalo. Ti mo tong siling ko. Anong ginhimo sa imo? Anong ginhimo da sa imo? Gwa da, ti mo to gwa sa ang bata. Pagwa sa bata, dugay pagati ginakagwa ang bata. Kay kung mo hindi makagwa dayon guro ang bata, kay ginlak mo gurto sa sulod. Ti mo to pagkadugay-dugay ara ng bata. Pagkuan sa bata, gwa amo na to gin ko gin kuha ko ang bata. Papuli ang bata. Amo na nang pagkatabo na. Oo. Sang Sabado, klaro tala ma'am, sang Sabado nakakadto pag ito sa nagwa cellphone. Amo nang na kanan ko, balaan ko. Oo. Pero nakabalo ko sang 8 na nga amo na nga nagkadto sa anong Sabado. Nagkadto pag ito siya sang 8 gali. Oo, nagkadto sang 8. Kay halin siya sa eskwelahan. Dire siya nagpuli kay abi ko gani wala na lang siya nagpuli kay eskwela man siya ipabalunan man sila. Di gali kay ni nagpauli pagali ni dire kay ni tawagan gali nga mao na papulion siya papulion siya kay dito papanigahon. Kaya mo nang dito nagrekta ng bata. Di wala ko nakabalo. Si sir atong suspect may cellphone siya may cellphone man bali may kontak ka mga duwaga ga kontak sa simo. Okay. Na amo nang nakuanda amo na to nga nakabalo nako amo pa lang ko nakabalo way ko kabalo dugay na kaayo way ko kabalo amo pa lang gito. Wala ka gini nakapanugid kay mama mo. Wala. Nga aman. Kaya mo bali sa kon nadlok ang bali ko no kung manugid ko sa iban-iban ko ng matao isakiton niya ko. Sa Martes pa ni pa dako pugi sa dayon niya. Kay ini nga pag namon sa pablatter namon sa backup 8 wala gani kabalo ang bana ko, wala ko ginsugiran ang bana ko. Kay siling ko basi sugiran ko ang bana ko, mariak ang bana ko kung anong mahimo niya sang suspect. Ti amo to nagrekta ko sa backup. Pagrekta ko sa backup, among pagkuan dire pagdakop sa iya, pero ang bana ko wala kabalo. Antes na kabalo ang bana ko, tapos na. Okay. Tapos ano na lang reaksyon niya sa pagkabalo niya sa limang? React siya, ngaki siya. Nga ang wala ko makulogin pabalo. Siling ko, wala ta kagib balo. Kay tungod, nabalaan ko ang imong batasan. Nga kun makabalo ka, mariak kagid. Kung anong mahimo mo. Antes nga ang bata, ang programa sa bata atong ko anon, ikaw pagin maano ka pagin, madalman patas ang programa. Madugang ka pagin sa programa kung ipabalo ta ka. Amo nang wala ko nagpabalo sa imo. Badi si Ari ma'am, ang imo nga bata amo gini ang kinamugulangan niya na. No, amo ning magulang gid. Ini ikaduha katatlo na Ang agot mo pila nagkatuig mo? Ano? Okay, ikaw wala ka de permis. Wala ko permi. Nagdinako ni sila. Nagdinako ni sila. Gagmay pa ni sila kung gibiyaan nga nag-obra ko. Hastang nagdinako sila, wala ko nakatinir sa balay. Kay kumo nag-obra ko para nga ipakaon ko sa ila. Pero ti na confirm mo di ma'am halin 2021 nga amo na ginaya. Amo nang ginapangwan niya kay siya nang dinabistigar na siya to sa pulis sa opisina sa pulis. Ti amo nang gipanugid niya nga sa 2021 pagid gali na. Wala kag 2021 pagid gali na natabo. Wala gid may kabalo ya. Wala gid ko kabalo, wala gid ko inalongong.
kung wala ko ginpabalo sa miga ko. Kay ang utod yaman na ang nakapabalo mismo. Ang utod ya ang nakapabalo. Kay inang asawa sang utod ya na among nagpabalo sa akon. Ti kay migahaygin mi na kayo. Sang utod ya. Ti ang bana, hampal sang bana kay nakita sa iya bana nga mo na mang tawgat anin ni ang panilagit to bala kay si bata ni An ara da sa balay ni Latoy. Ti basi anong himuon na ni Latoy sa bata ni An. Mudlay na. Ti amo to panilagan ko no ti amo to daw na ninyar ko nung dadakpa nag-away-away ko nga daw ni akigan ko no maayo ti amo tong gipabalo ko to sang akong ginaubrahan nga andali di anay guwa di anay kay ma panilagan tato ang imo bata kay ara sa balay ni Latoy basi anong himuon niya ti amo to dalagan ko amo ma ti pagkabalo ko nga amo na hindi na ko kabalo ko anong himuon ko ti ko to dalagan tapos panilagan ko kita agit pag sampot na akong kita agit nga ang naabtan ko siling sa bata ko hindi kuya bahala ka daya tapos rektagwa ang bata ko pag rektagwa sa panilag ka ma'am ikaw lang ni isa or may upod ka sa nagpanilag ko kay komuni updan ko sang nagpabalo sa akon nga mo na panilagan tanga duha mito nagkakita duhaming nagkakita kay ang nagpabalo sa akon amo man na nakakita man sa ti ni updan ko niya mo to duha giming nagkakita ang amo nang kita namon nga amo na nga ang bata ko nang wakli tapos duwa siya tapos hindi ka gali hindi tan-aon ta kung hindi ka ilang taon ta lang kung hindi ka git mo to anong nagagwa ma'am sa medical examination sa bata may lagob sa sulod sa sulod lagob kita sa doktor na amo na hindi amo na nga ang ko hindi ko sila nga magpa-aligro ko ikaso ko sila yan tungod sa ginhimo nila sa bata ko. Kami, pati kaming ginikanan nahuyan, bata ko nahuyan. Minor di edad tang bata ko, ginamoy na, siya tigulang na. Hindi dapat niya amoy himuon nga amo ng bata ano ko. Ano ni ma'am ang... Sosel? 27 minutos nakaligad sa attack ng alas South sa Aksyon Radio Philippine Standard Time. Interview na Aksyon na Zel Minardo sa victim kag sa Iloy sang victim akaksyon. At least tara, naaktuhan sa galiyon sa ato sa kapulisan na dakpan ang ginatudlo nga suspetsado kag dapat gid no nga tuturon ni sang pamilya kag na ganin na pasaka na ang kaso Aksyon Zel. Action Marlon, yes, sa Action Marlon no ang pagpamangkot pag-interview ni sa may victim kag sa Iloy. So ang victim Action Marlon ato naman na obserbahan no biskan ano ni ka sulit-sulit baliskad sang imo nga pamangkot consistent ang sabat siniya sang victim Action Marlon. Kabay pakson na Zel nga paidalom ni sa counseling ining 12 years old nga victim kay amo na bala sa 12 anyos nga pangidaron son Zel grabe ning bilin nga trauma sa isa ding paminsaron plus sa pamilya manakson na sila check tani buwas kadlaw sa ato sa ding DSSD kung anong ilas na ding mahimo o kung nagakaigo nga ahensya sang gobyerno Aksyon na Zel. At least ang suspect ara na sa prisuhan. Yes, Action Marlon ara subong nahunong sa may police station 8. Sige Zel. Action Marlon na mo ina ang balita nga gikan sa patrol ini si Action Zil Minardo una sa balita una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Action firing line. Salamat Aksyon Zel. Grabe ining hitabo nete kun way abi ma-report sa pulis way maktuhan ano ayan ang matabo pagid kaluluoy ding biktima maguding plastada ni. Action firing line. Magamo sahi nga mga tinugay ambot lang kon ano ang mambal sa iba ni. Nga pamati na subong ang majority nga mga listeners nato ni ang kaugot kakig aragid sa suspetsado. Amo ni sahi krimen hindi dapat pagpawalaan ni. Action firing line. Damo na sa mga nagkalabiktima nga mga minor de edad. Las 8:29 Action Radio Philippine Standard Time. Action firing line. Firing line. Mga bro kanami ang feelings kag karilag sige. This is my life. This is my life.
Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address. Balikan tayo nga ito sa mga nag-monitor sa live stream, mga kasyon. Okay. Lamat gid. Okay. Diding Alohamiento, Ray Flores Paryoga, Margarita Gilaran Nim, mayong gabi, from Malaysia. Okay. Jocelyn Balahadia, hello sir. Mayong gabi, watching Cavite. Okay. Si Kim Franz Villanueva. Action Radio ni siya. Okay. Good evening, Action Marlon. Salamat kay Day Blaza. Mila Oligo, kamonitor sa Action 24/7. Okay. Ang Action Radio is DYEZ, DYEZ. Okay. Mila Oligo, salamat. Okay. Si Mac Rudder. Sige. Jovi Bonari Saraban. Tututatan. Good evening, Action Marlon. Kung ako lang bitayon ko na siya nga among klase ka tao, hindi na dapat mabuhi sa kalibutan. Sus. Kalamo gyapon sa mga nagahimo sa ding baw. Amot tanong kang kasulod pinsar nila Stiman. Sige. Balik tayo kadugaya. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ina nga nakatabang sa amin din. Sa diwata. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat na kay nag-abot kita diri sa Purok Kalubihan 2 sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa parehas nga mga activities. So nagpasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no? Pasalamat man kita kay Kapitan Ike Torres sa mga katapo sa Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga. Kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom, for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayoon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up diri hatag ang mga bulong kag vitamin sa mga bata man damo gid salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpangunan ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. Una nagapasalamat ako sa Aksyon Radio nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya
ang Corman Boy Duran, sa ilan ni Ma'am Dorel, kag sa team sa Action Radio. And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DSW nga naghatag man sang ila oras sa atipan sang akong mga tao. So again, mayong alakag madamog ini. Salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailong. Nagapasalamat din ko sa inyo nga medical mission nga natabo sa subong sa diri nga Purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo din nga limuon or hilikoton kag pagpasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo di sa amon. Amo lang sila. Regarding sa Action Radio Bacolod, pasalamat din sa PN nga ginatag sa among hatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan 2 nga salamat dito nga yung patigayan ng mga activity together man sa among CHO kag sa among mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagpasalamat din sa Action Radio Bacolod. Nagapasalig naman ang Action Radio Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Sa liwat nagapasalamat ako sa tanan nga mga staff nga naghatag sa amon sa mga bulong. Ako gali si Alma Donato Banguyo, taga Puro Kamutihan 2. Dabaw sa tanan kay Kapitan Ay, sa yung mga kaupod ng mga opisyalis, kag sa tanan nga mga doktor nga napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin dito. Sa liwat may And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Action Radio Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga hatagan naton sang pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi na paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kudaw ano kahuyang kagabakod. Michael! Palangga ko ba ikaw? Agay ka maluoy ka! Hindi siya pagpatya! Mensahe sang paghigugma. Nanari-sari nga mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Nagmagyak ka na klase sa matay! Nagmagyak ka! Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga, This is My Life.
hindi ang ilang nga mga bayo do trapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang perti kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Hi, Tanay. Hi. Ano yung gusto natin? Gaskwila pa sila tanan. Sila tanan eskwela, sila sir. Parang kay siling ko hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw. Maprofessional man ka mo kay siling ko sa ila ang Ginoo. May ginatigana gid nga tawo nga makabulig man sa inyo. Way gid ko nagsala. Amanasing ko buot gid mo perme para nga kag ma-pray ka mo nga ang kinanglanon nyo ihatag sang Ginoo sa inyo kay sa Ginoo ya ang mga himala, mga imposible. Way na iya sing imposible sa ila. Basta nga buot ka lang di sa kalibutan. Tuma sila kaluoy sang Ginoo. Ang ila nga kinanglanon nahatag mong gid. Gipangita ba sila? Papa nila o mama nila? Hadlok sila sir. Hadlok. Grabe trauma nila. Primero pagkatabo na-rescue namon sila. Pagkakurog-kurog, idala namon sa police station. Pagkurog-kurog tapos yung niwang inatsura ang di ang ilang nga mga bayo do trapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang perti kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Pamangkuton mo ano natabo nga nagapiang-piang ka. Kaya nahibasan lang kuya. Kagindala ko di sila sa balay, kagin paliguan, kagipang lusyonan, gipang kuan ko gid ilalawas. Ilang ano amo na gali ya gahulubag ya sir. Kaya mo to nga naghuti kami ni Kap. Ga problema na gid kuya kay nahadlok man ko nga mag-imbestiga sa ila. Basi mabalaan man ko sa magulang ko kag tuktukon ko. Kag amo nang hambal niya kun makabuhi sa kuno sa prison tuktukon niya gid ko. Gaano gid sila. Pero ma'am, ano lang imo per may ginapanomdom sila? Ano lang imo nga gusto nga matabo para sa ang ila? ila lang gid jabwas damlag ya sir nga bisan madula kuya sa pila ka adlaw. Maka-eskwela lang sila okay na kuya. Siling ko sa ila may kabataan man ko bala nga problemahon. Pero siling ko hindi ka mo magpasaway sa akon. Kaya ang akon nga stress bala sa kampo kami. 6 to 6 kami mag-ubra. Lin kami la size puli, mga kami la size. Hindi ko na sila bala ma-monitor kung ano ilagi na himo kung adlaw. Pero siling ko simbagi ka mo perme yung subado kay Adventist kami. Kaloyan man nga mga buot man sila. Isang primero, daway sila ka ng biskwila. Ngod nga kung tudloan mo sila sala. Katruma sila sa binangon. Sir, kalabas ang talibong ni Manong. Itanday sa ilaliog. Isang ayawan kami. Pero Subong at least nakaamat-amat na balik. Ga-recover man sila. Tapos ilang eskwela, okay man. Ma'am, may pasalamatan ka ma'am? Abaw. Thank you gid no sa Action Radio Bacolod. Isa gid ka kalipay namon kag may naluwanon gid nga bulig gid nyo no. Kung hindi pinaagi sa inyo. Why kami naka-avail sang amo sini kay hindi kami kasarang magbakal gid sir. Nabatian ko kay Action Fred sa Langga sa alas 4 sa kaagahon nga amo sina ang pwede nga maka-share sang mga story. Amo to nga gin naghimo kami dayon kag nag-share kami sa handuman nga maka-avail kami bisan pinaagi lang gid sa ila. Tungod sa inyo no, thank you gid. Thank you gid sa Ginoo man nga amo ang naga-provide sa inyo kag kabay nga ang pagpakamaayos ang Ginoo ihatag sa inyo tungod sa kamo nagapabaya sa mga tawo nga nagakinanglan sang inyo bulig. Thank you gid sir. Damo gid nga salamat Tita Welma.
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang Sang balita halin sa Bacolod City Government Center with Action Art Ayhopon. Action Radio City Hall Report. Action Art, mayang gabi please kabin. Mayang gabi Action marabisan masubo-subo nga balita kay ang resulta sa swab test mula kay Kong Greg. Confirm niya nag-positive siya sa COVID-19. Kaya ang istorya niya sa aton nga kaya paglakat nila sa Japan, of course, updanay sila ni Mayor Albimo. Kag tuparay sila gali sa kulungkuan sa aeroplano sa pag-travel. So, nagpositive siya. Pero ang mayong balita sila niya, kay asymptomatic siya. In fact, wagit siya ganit siya nabatyagan sa lawas siya mo. Nga ano man yung diferensya. Amo ring reason nga sige ang iya pagtrabaho, although under quarantine siya. In fact, silang diri sa City Health Office, ang quarantine period niya will last until Monday. Now, pag-abot sa Lunes, pwede naman siya liwat makagwa. Agon nga pakigalubilo, magkanto sa mga meeting niya in person o kung face-to-face na. Pero siling diri sang kongresista, yabi mo ang isa sa mayo, nga nakita ko diri, nga muning encouragement natin sa public, nga kinahanglan magpabakuna. Kay nagapati siya nga kung nga ang bisan na nag-positive din sa COVID-19. Bagon nga fully vaccinated siya. Amo ning reason nga langin asymptomatic kag doa siya sa ginbatyag sa iya sinilawas Action Mar. Ari nga palayago ni Congressman Greg Gasataya. Nagwa ang results the other day after nag-swab kami na
positive, no, kasi like dahil kasi mayor sa Baligan. So far okay gid, wala gid man kuya any may ginabatyan, no, ari lang ko nagpa quarantine sa aeroplano. Tupaday kami and then dito upabay most of the time wala magid kuya may ginabatyan anything. Ang hambal sa akon sang city health by Monday makagawa naman ko. Since Monday pag-abot na mo nag-isolate na kami ngayon no. Wala naman gusto wala man any activities, no. So tatanan online man lang at sige magyapon obra. Ang aton lang is amo na nagyapon ang pinaka-importante gid ang vaccination. No, dako gid nga butang vaccinated ka kapa booster ka, no, tapos makabuli gid mo in times nga may mga malatnan ka. Amo action na malampalayag rin ni Congressman Greg. Kung mabatian mo kay na on the background, kasi itong online nilang meeting. In fact, lately gani siyang after sa interview na ton, gin-post niya sa iya Facebook page nga ginaprobahan sa House Committee on Economic Affairs ang hagda nga magpatukod no sa Bacolod Special Economic Zone sa diin ini kung mapasar sa ulihi bilang layi ang House Bill 292 makabulig ini sa pagpa-asenso kung paayos sa dalagan sang ekonomiya, paagi sa pagpadamo no sa mga local kag foreign investment, kag madamo pa nga aspeto nga mabulig diri action marsiling pa sang kongresista, bulig man ini sa nagapalay na pagbangon sa ekonomiya matapos galubos na apektuhan sa pandemya. Pasalamat ang kongresista kay ang Ifelo Negrosano no kung kaupod naman nga Congressman Dris Negros, si Congressman Gerardo Balmayor nga mo man ang chairman niya sang Economic Affairs Committee, diya mo ginang nagbulig sa iya para sa sining committee approval sang ginaduso niya nga hagna action na Marlon. Action Art sa resulta bala sa iban nga swab test sang mga upod ni Mayor Benitez, mo gani pabangkot kung kamusta ya? Si Councilor Calao pa lang ang nakunta ko kay na negative siya. Negative siya. Kag may na-istorya man ko ka Action Art nga kapitan bla nga nakaupod man nito against swab test man. Negative man ang resulta niya. Pero pero siling niya may iban pagid nga nagpositive. May maging sugay sa aton galing kay Manti. Gina-isa-isa tabi nga i-check sa mga kay why isang official statement balang para si Attorney Distrito. Why man nag-elaborate si Attorney Cesar kung sino sumupod nilang nag-positive. Gani man. Okay. Kung hindi na to pag-interview ni sa isang pamakuton, mabala nagsulbal ko ng result plan la. Pero bisan gani, pero bisan negative sila gali action or tapuson nila ang days sa quarantine nila. Correct. Yes, kay ang kapitan ni istorya ko niyo sila nga action mar bisan negative ako, Lunes pa ako mabalik sa ako sa nga duty. Correct. Kaya mo advise sila Amo na ang requirement man Yes. Hindi man pwedeng i-risko mo ng pamilya kag imo mga staff kung magbalik sa trabaho nga way pa matapos ang quarantine period process action na Mar. No, ang sa kay Councilor Calao, isingit ko lang niya kay ang party sa kolera kay ina gin-inform naton siya. Ang party sa Lood-Lood sa Mandalagan, in fact sila niya i-try ang makontak ina ang mga barangay officials na no kay abi na gani kay nagbigan ng meeting sila sa mga kapitan kung natapos na ni Action Mar ang pagpamutang sa chlorine sa City Health Office bala sa mga wells kag artisan wells diri mga bubon. Pero sila niya dapat matigayon na no kay kung may nagpositibo bagod sa kolera sila niya dapat hatagan din isang gilayon nga atensyon. So para mo Action Mara ang pinakamanagapanguna balita gikan sa Bacolod City Hall. Action at tayhupon ola sa balita o sa Action sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Salamat Action Art ini gabahin dala sa aton sa Pasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad.
Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat na no kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan 2 no, sa Barangay Mailon. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa parehas ni nga mga activities. So nagapasalamat kita kay gahingampot kita sa aton sini nga oras na. Alas 8:56 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Aksyon Farming Line, yari kita sa Webes nga pagpangalagad Nobyembre 10 tuig 2022. Magatakop kita temporaryo. Sa ngalan sa gihapon sa ato sa nga mga Action Unit Reporters, News Center Action Dale Salazar, there is a Technical Control Action Hendres Pulgar with Action Elway Dutelios. Ako naman, Action Marlon Henupaya. Thank you for watching and thank you for listening. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod Action Radio.